Sa number 2, restaurant sa isa ka Israeli national ang ginbato. Bato nga gingamit may nakasulat nga Free Palestine. Wasak ang glass wall sa Tita-Pita nga restaurant sa Lasal Avenue sa Bacolod City matapos inigin bato Domingo sang kaagahon. Ang tag-iya sang restaurant isa ka Israeli national nga si Shamuel Haimovich. Istorya niya, nabugtawan siya sa makabati nga daw may nagsigabong. Pensar niya anay, may naglupok nga LPG tank pero sang iya na ini nga ginusisa, nakita niya ang isa ka bato nga amo ang nakaigo sa glass wall. Daw inumol kadako ang bato nga may nakasulat nga Free Palestine. Nainit siya samtang ginaistorya ang natabo. May mga buka pa nga mga kristal nga naglabot sa iya ginatulungan. Dugang pa niya nga nahangpan niya man nga kinamatarong sang tanan ang magprotesta pero kuntani hindi man maglabot sa pagkabayulente. Gilayo nila nga ginreport sa pulis ang insidente. Gina-check na sang PNP ang mga CCTV footages sa area para makilala ang responsable sa pagpangbato. Sunod sa PNP, wala nila ginakabig nga hate crime ang natabo kay man una, wrong spelling ang Palestine nga tinaga kag posible kuno kawatan ang sa likod sini. Nang bato para mahibaluan kung may tawo sa sulod o kung posible man nga kompetensya sa negosyo. Sa nagligan lang nga semana, may nag-utod sang hose sa gasolina sang iya nga motor. Nakibot na lang siya nga hinali na patay ang iya nga motor. Sang iya na ini nga ginuusisa, nakita niya nga hungod nga ginutod ang hose nga ginaagyan sang supply sang gasolina. Peak sang pandemic sang na-stranded si Haimovich sa Bacolod. Nagsugod siya sa paglibod sang pita bread, tubtob na kapatindog sang kaugalingon nga restaurant. Sunod sa iya, kung tani mahangpan sa naghimo sang pagbato sa iya nga restaurant, nga siyang formal nga naganegosyo sa Bacolod, kag wala nagapangita sang gamo. You know, people got the right to protest, but not in a violence way. Especially not here. I'm out of my country. They are here also, foreigner like me. So, why to get for this? We are working, all of us, to make living, to I don't know what. Why to make it? Because if they, look, it starts with breaking windows.